So number 10, mga booth para sa Panaad Negros Festival ang formal na nga nagbukas kay nasang aga. Stamp and Snap, formal nga na lunsar para mainganyo ang publiko nga magbisita sa tagsa ka mga booth sa mga LGU kay pwede magdaog sa paraffol. Ma-report si Barbara Mijares. Mismo si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson na nagpamuno sa pagbukas ng tagsa ka booth sa Panaad sa Negros Festival. Una nga ginbuksan ng video thermal installation nga kabahin sang art fair sa 29th Panaad Festival. Himos ang artist nga si Manny Montelibano, ini ang nagapakita sang kaayo sa mga Negrense kag sang mga sarang makitaan sa probinsya. Kabahin man sa art fair ang pagsalida sa mga festival costumes. Isa sa mga bago karon sa Panaad Festival ang mga pag-launch sang Stamp and Snap. Ang daw kasubong sa passport ang sarang makuha sa PIO booth sa Panaad. Kung sa diin ang Panaad goer ang ginahaylo magbisita sa mga LGU booth kag bilang proof magapastamp sa ila kada pagbisita. Kung makumpleto na, pwede na ini marakip sa paraffle kung sa diin iPhone 16 ang pagadagon sa mga maswerteng winner. But what will happen is that when they will be given like a passport, and then every LGU booth that they will go to stamp ang ilang passport, and then at the end of the day they can put it in a drop box, and then may raffle ta, and then of course we have lucky winners. That is it is an initiative to encourage food traffic in our LGU booths. Anong prices? Para mas attractive to the younger generations also, iPhone 16. Sa kinaandan, yara ang Food Security and Technology Showcase kung sa diin makitaan ang mga organic produce humalin sa prutas kag utan, mga chips kag iban pagid nga pagkaon gikan sa organic ingredients. May seafoods man nga sarang mabakal. May mga produkto man para sa farming ang nasalida. Sa mga mahilig naman sa tanom, mga ornamental plants kag iban pa nga mga nahunol na ang available man. Ginbuksan man ang livestock and dairy fair exhibit. Ginsiling ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga wala sila sang may na-invite nga national candidates. Pero ginalauman naman ang mga local officials nga magpadulong bilang pagsuporta sa tagsa nila ka-contingent. Most of the incumbents will be here to support their respective LGUs. So that in itself could be considered campaigning, but they have the right to be here and lead their constituents. Isa ka semana nga magalawig ang selebrasyon kung sa diin sa kada adlaw, managa-schedule naman nga ayhan national o kung local talents nga ginalauman magahatag sang kalingawan sa mga magatambong. Barbara Mijares para sa Digicast Negros.